Pila ka mga flights padulong sa Manila kanselado bangod sa eruptive activity sang Taal volcano. Samtang Canlaon nagapabilin sa alert level 0. Aktibidad sang bulkan maid-id nga gina-monitor. Yaring balita nga aton gintutukan. Masakong gwa sulod sa mga pasahero sa Bacolod Silay Airport apisar sa travel advisory nga kanseladong flight sa rin Bacolod padulong Manila bangod sa nagapadayon nga ashfall tugas sang eruptive activity sang Taal volcano. Ang biyahe pa Clark, Pampanga kag Cebu hindi man apektado. It's no problem, whatever is gonna be solved. Cannot be, we have to go the flu. Apektadong flights padulong sa Manila gikan sa Iloilo International Airport. Haring kagabi 15 na ka mga flight ang ginkansela. Subong adlaw ginapahanugutan lang ang mga departure flights. Apisar sa aktibidad sang Taal volcano, nagapabilin naman sa alert level 0 ang Canlaon sa Negros. Oktubre pa sa nagligan niya tuig sang gidagdag inihalin sa alert level 1 matapos ang regular kag matawhay nga aktibidad sang bulkan. It doesn't mean nga kung maglupok si Taal maanugid ang Canlaon, no? They have independent activity. Pathag ni Canlaon, hindi konektado ang Taal sa Canlaon. Gani wala sang dapat kabalakan ang publiko. Layo gid man kita. But again, ang lain ang mag-ride sa jet stream or madala sa sang hangin, may tendency nga malabot man kita. But it's not hindi na siya sigurado. Depende na sa hangin kag sa iya ruta. Hindi siya makadto. Padayon naman ang monitoring sang Canlaon Volcano Observatory sa La Carlota City. So, pwede man ina siya nga matabo, pero continuous siya po ng atong monitoring sir sang Canlaon Volcano. So, tani kung may ara man nga escalation sang mga activity niya, hindi man tani maging amo na ka-sudden pareho sang Taal. Dugan pa sa mga eksperto, maapektuhan lang sa ashfall ang Negros kag malapit nga probinsya, tion nga makasulod ang abo sa jet stream o kon madalas ang hangin nga padulong sa Negros. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.